Isa sa mga ginabantayan isang task force on moral values and formation. Subong nga Valentine's Day amo ang room boys sa mga accommodation establishments nga ginapahayag nga nagapang bugaw. Ini matapos nga may yara sang isa ka staff sang isa man ka lodging house ang nagsugid sa nasambit nga opisina nga may ara sa mga staff sang pila ka mga establishmento ang nagabugaw sa mga sex worker. Sa interview sang Bombo Radio kay Nestor Canong, head sang task force on moral values and formation, iyagin pahayag nga sandig sa naghatag nga impormasyon nga halin mismo sa mga customer. May yara sang room boys nga naga-sideline kag sila ang nagapangbugaw. Nagpaandaman ang talatapan nga mabugat ang penalidad kung madakpan kag may yara pa sang posible nga mapreso. Pahayag ni Kano nga bisan pa nga ginatos-gatos lang ang madugang sa income sang room boys. Dako naman ini nga halit sa buwas damlag sang iban ilabi na kung mga menor de edad ang ila ginabugaw. Padayon man sila nga nagapangbisita sa mga accommodation na establishments agud man nga maimbestigaran at kung may ara sa mga nagalapas sa pagsulunda na kaangay sang wala dapat sa mga menor de edad sa establishmento sa idalom sang Child Protection Program. Dugang paniya nga kinahanglan man nga mangin mahinalungon sang publiko ilabi na ang mga may partners agud nga malikawan ang sexually transmitted diseases. So far so good. Ginatpatuman sang aton nga mga volunteer groups, mga tag-iya sang aton nga mga establishmento, ang ilang ginatag nga commitment kay Mayor Trenyas nga sila mismo ang magabantay. They will practice ang self-regulation angot sa aton ordinansa nga 2015-447 nga muna nag-regulate sang aton nga mga operasyon sa mga lodge naton, resorts, inns, kagiban pa nga similar nga mga establishmento nga mga balay palahuy wayaman diri sa siyudad sang Iloilo. Nga kung kaisa mismo mga rumboy gapangita man sa mga gamay nga sideline, sila kung sila ginabuhat bugaw. That's why naghatag kita sang dako gid nga abiso sa ila nga kung may madakpan kita sang inay ang mga klase mga buhat kasabag kadako sa penalidad kag may pagkabilanggo sa sini nga mga klase sang violasyon angot sa aton nga ordinansa.